Hello mga langka. Lang pero palangka. Hoy mga baghak. Let me educate you. Kaning welcome sa PPP. Poko Plastar. Pamati ka nga tunto ka. So buong mga kabataan, pag halong-halong, ilabi na gid kung ikaw tamaran, kung ikaw matutom, safe ka. Kay man, si Vice President Sara Duterte, ang Secretary of Education, gani, congratulations. Mandatory ang ROTC. ROTC para sa ano? Disiplina. Para madisiplina ang mga kabataan. Pero mga kabataan, damo ginabalaan, hindi kami mag-ROTC. Kay man, basi mainitan. Baghak. Wala gani reklamo mga Koreano nga manggaran kag ka mga puti. Kamo pa nga nagputi lang sa inyong rejuvenating cream. Ang iban pa sa inyo, puti ang guya, pero ang liog, ara gyapon ang bakas sang kahapon kay timan itom-itom. Gani ka mga mahilig mag-makeup, mahilig magpagwapa, perting gamit sang rejuvenating set pag-undang kay basi masunog ka lang. Mga mahilig TikTok, saot, kanta, hagan-hagan. Imbes mag-TikTok, mag-practice ang marching kagharap sa kanan. Ito naman mga bagak, grupo sa mga bagak, nag-rally. Perting singgitan, perting inuwang. Ambot ko na naman ang ilang problema. Ang iban, under sa scholarship program. Tani, pahalinon na lang. Untaton ang scholarship nila ihatag sa deserving nga Pilipino nga maalam, pigado, kag mapasalamat sa gobyerno. Hindi pareho sa ila nga daw wala sang utang nga kabalaslan. Gin pa eskwela mo na. Yaw-yawon ka pa. Ang iban halaman ka uwang sa mikropono, hala ka uwang sa megaphone. Kung anong ginapang-singgitan, pero tikal man lang. Yots. Kung ikaw maghalaman lang na kauwang, hala ka protesta, buti lingon ka, sarang ka. Di nga kinanglan mo pang scholarship program, ihatag sa iban. Ang iban sa inyong tabid-tabid lang man. Wala pa ganito kapanghugas ang pinggan. Wala pa ganito kapanghimos ang ilang hinigdaan. Puli to antis bakulon kasang nanay ni mo sang binial. Hindi ko nagsimensintihan ang kabataan. Ang iban maayo. Gani, saludo ako sa inyo. Pero mga baghat, ay ambot na lang sa inyo.